Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian nyo man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Kuryente Watch ginlunsad ni Mayor Albi Benitez. Mosobra isa kagatos nagparangat sa reklamo sa sulod sang 3 ka oras. Bangkay sa bata nga nalumo sa barangay Maaw sa Bago City na sa Puana, Iloy, missing sa gihapon. Kabakaran PNP, may person of interest na sa likod sa nangalkal sa bangkay sa isa ka lola. Basura sa mga merkado sa Bacolod, himuon nga fertilizer. Kag sa good vibes, taco empanada sa barangay Maaw sa Bago City, nagakakilalaan na. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, basura sa mga merkado plano nga himuon sang syudad nga fertilizer kag recyclable materials. Nagalapot sa kapina 600 ka tonelada sa basura ang ginahakot sa syudad kada adlaw base sa data sang Solid Waste Management Board. Gani agud nga mabuhinan ang nagatambak nga basura sa landfill sa Barangay Felisa, plano karon sa syudad nga magbakal sang shredder machines nga italana sa mga merkado. Suno kay Councilor Celia Flor, pamuno sang Committee on Markets and Slaughterhouse, nga tuyo ni Mayor Albi Benitez nga pinaagi sa Balaklon nga mga shredder machines ma-convert sa fertilizer kag recyclable materials ang tonelada nga basura halin sa mga merkado sang syudad. Nagapati siya nga sarang man makahatag sang duga nga income sa pumuluyo ang amo nga tikang. Kuha ta ining shredders nga ini which can actually shred about 8 to 10 tons a day na to, no? Or something. Ma-reduce ang run sang collector, waste recycling. At the same time, pwede pa mapanansang income generation sa aton mga pumuluyo. Kung siya, bali ma-put up kita sa isa ka MRF facility, no? Materials Recovery Facility, no? Sa diin nga butangan ta mga tao man so may trabaho. Sa number 9, ginatutukan sa karon sa Negros Occidental ang coffee production sang probinsya. Kabahin sa commodity development nga ginapamunuan sang OPA kag PEMO, gitsakdag ang inventory sa kadutaan nga ginatamnan sang kape kag ang mga produce. Sunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz, 90 metric tons kung tani ang ginakabig pinakamaayo nga ma-harvest sa kada tuig gikan sa 8,000 hectares. Pero sa karon 8 metric tons lamang o kung wala gani nakalapot sa 10% ang tigayon nga ma-harvest. Isa sa tika nga ginatun-ana mo ang pag-rejuvenate sang amo nga mga area. Mayara man sang plano nga magtanom sang bag o kag mas maayo nga variety kag ang ginatutukan karon amo ang robusta. Sunod sa kay Diaz, inaginalantaw nga maging trademark sang Negros Coffee. Ang branding sini ginatun-an man, ginapaabot ang 16 milyones pesos nga pundo para sa amo nga commodity development gikan sa Office of the Provincial Agriculturist nga kuwaon naman gikan sa 20% development fund. Pero sunod sa kay Diaz, luyag man anay nila nga padalman pagid bangod may mga coffee plantation nga yara sa protected areas kag hindi na productive. Rason nga kinahanglan sa pruning pero hindi man madali-dali patuman bangod protected zone. Basi mahimo nga mas mangin maayo nga kung yara na lamang ini sa marginal lands nga wala ginagamit. Why not go down into the marginal lands nga wala ginausar, no? Base ang duta mas tahom ang aton stocks bago mas productive pa siya after 3 to 5 years. And then of course hapos pa siya maintainahon kay ari sa marginal lands. Hapos bisitahon bantayan compared dito nga ara dito sa bukid nga kabudlay bantayan. So imbis nga coffee picking sila nga ma-sort out gid nila ang ripe na for harvesting kisa gina hunos na lang nilang tanan ng coffee beans without segregation or without classification tungod kay basi kung ibili nila pagbalik nila ubos na, no? Kay hulog doon ganyan ang lugar. So siling ko, let's strategize, let's rethink. Sa number 8,
Memorandum of Undertaking ang ginakinahanglan para mapatuman ang tax relief sa delinquent real property taxes sa sini nga tuig. Napaslawan ang syudad sa nagligad nga tuig sa pagpatuman sang tax relief ordinance para sa mga delinquent real property taxpayers. Gani sa ginpatigayan nga public hearing sa konseho, liwat nga nag-ayo ang katapos ng business sector nga kung tani matigayo na nga makondone ang mga penalties kag surcharges agud mahatagan sila sang alibyo sa epekto sa COVID-19 pandemic. Sunod kay Councilor Al Victor Espino, ang pamuno sa Committee on Laws, Ordinance and Good Government sang konseho, ginakinahanglan na lang ang Memorandum of Undertaking upod sa mga stakeholders para matigayo ng pagpatuman sang tax relief sa delinquent real property taxes karon nga tuig. 2020 ang una nga napatuman ang tax relief ordinance sa delinquent real property taxes sa syudad. We have established that pwede naton ibalik ang ordinance na condoning penalties and surcharges on delinquent real property taxpayers, no? So ara na sa subong, we have agreed na kinahanglan may memorandum of undertaking kita with with our stakeholders. Sa number 7, isa ka babae patay matapos matumba sa motorsiklo. Una pa siya nga nasalaan nga natiruhan. Patay ang 27 anyos nga si Riza May Buero matapos ini matumba sa iya nga motor kahapon sang aga sa barangay Hilamunan sa syudad sa Kabangkalan. Sunod sa kay Lieutenant Colonel Raymond Cruz, hepe sa Kabangkalan PNP. Una nga nasalaan nga natiruhan si Buero bangod may nakabati sang lupok ang mga residente kag siya ang naabtan nga duguon ang guya. Pero sa medical examination sunod sa kay Cruz, head injury ang gintunaan sang kamatayon sang biktima kag wala ini sang igo sang bala. Apang ginpaidalom sa gihapon sa re-autopsy ang bangkay sang biktima sunod sa pulis agud mapatod nga wala gid man ini sang gunshot wound. Sa number 6, Kabangkalan PNP ang mayara na sang person of interest sa likod sang nagkalkal sang bangkay sang lola kahapon nga nasapwan na sa gwa sang lungon. May ginalantaw na karon nga person of interest ang Kabangkalan PNP angon sa pagkalkal sa bangkay sang lola nga nasapwan kahapon sa public cemetery sang syudad nga ginkuha gikan sa iya nga pansyon kag naubahan na pagpagwa sa lungon. Sunod kay Lieutenant Colonel Raymond Cruz, ang hepe ng Kabangkalan PNP, mismo ang pamilya sang biktima amuman ang nagbulig sa pulis sa posible may kahimuan sa bangkay sang lola. Pagpangawat kay posible paghimulos amo sa gihapon ang ginalantaw motibo sang PNP sa pagkalkal sa bangkay sang lola. Apang hindi naman pa suno sa pulis luyag sang pamilya nga liwat pa ipaidalom sa examination ang bangkay sang lola kag ila na lang iniliwat nga ginpanlubong. Sa number 5, isa ka bata nga nagtingwa nga maglagas sa iya naanod nga tsinelas ang nalumos. Iya iloy nga nagtingwa nga salbaron siya. Tugtog sa karon, missing. Patay ang 11 anyos nga bata nga babae matapos ini malumos sa suba sa barangay Maaw sa Bago City. Sa investigasyon sa Bago PNP, naanod sa tubig ang tsinelas sa bata nga nagkadto sa suba pasado la unas sang kahapon. Ining iya ginagas kag sa amuman nga tion, nagkusog man ang daludo sa tubig kag ginanod ang minor de edad. Nakita ini sang iya iloy gani siya ang nagtingwa nga buligan man kun tani ang iya sini nga anak pero pati siya naanod man. Kagabi, nasapuan ng bata mga 1 kilometro ang kalayon gikan sa ilang nga balay. Wala na matabangan pa ang bata. Padayon naman sa karon ang retrieval operation sa iya nga iloy. Sa number 4, sa kamahal sang puti nga Bombay, wala na sang may nagabaligya sa Burgos Public Market. Binula naman kuno nga wala sang supply sang puti nga Bombay sa merkado. May report si Romeo Subaldo. Bisan diin ka nga baligyaan maglibot sa Burgos Public Market, wala ka sa may makita nga nagabaligya sang puti nga Bombay. Do mga binula naman kuno nga wala sang supply. Kung may gid man, tuman kamahal, naglabot sa 700 pesos kada kilo. Wala. Kuay. No, Bombay po. 700 pagid. 700. Sino pa ka? Why? Dilaplite naman. Ang
Why you just stop? Wala gid. Why you just stop yun? Pero subong pila ba kanay sir? Wala pa idea. Kaya why man stop? Wala na lang ko mo nagkuha. Why man? Di ba man kumikuan? Wala ka kuha di subong. Why? Sa Manila, gani pula nga bumbay lang ani ang ginabakal sa mga bumalakal. Pero hindi lang bumbay ang nagmahal, pati carrots, nagsaka man ang bili. Halin siya 120 pesos kada kilo, subong 160 pesos na. Inibisan pa nga ang carrots, andri man lang nagahalin sa Canlaon City sa Negros Oriental. Amo sinikuno nagakatabo suno sa negosyante nga si Archie Chan, kung may taga-iban nga probinsya nga diri nagapangumpara sa Negros. Ay, damo gakwa ibang nga lugar mo nga mga taga-Iloilo. Dili pagkakuha sa aton. Oo, dili gakwa sa aton. Mas magmahal na din. Gakwa natin sa ibang yung mga taga Cebu. So halin sa 120, pila na sa subong? 140 ang kapital. Ang baligyan ay 160. 160. Bad news sa mahilig magkaon sa KBL, pati ang dried kadyos nga tag 10 ka pesos lang ang putos, subong tag 30 pesos na. Ang asin nga 350 pesos lang ang sako, karon 420 pesos na. Pero kung may nagmahal, may nagbarato naman. Ang lipid sa mantika nga sadtuan ay 37 pesos, subong 30 pesos na lang. Sa number 3, ang probinsya sa Negros Occidental, Iloilo Province ug Antique, amo sa karon ang nagapanguna nga mga probinsya nga may pinakamadamo nga new dengue cases sa Region 6. Sa Morbidity Week 33 ug August 14 to 20 nga report sa Department of Health, 414 ang new dengue cases sa rehiyon. Sa nangauna nga tiun matapos ang 7 ka semana, ang new dengue cases sa Western Visayas ang wala naglapot sa 500 cases. Pero kung ipaanggid ini sa kasubong nga tiun sa 2021, 600% ini nga mas mataas. Ang Negros Occidental sa gihapon ang may pinakamadamo nga new reported cases sa amo nga semana, 181. Nagasunod naman ang Iloilo Province nga may 79 cases, kag Antique nga may 35 cases. May 4 naman ka bag-o nga dengue-related deaths, 3 diri ang gikan sa Negros Occidental, kag isa ang gikan sa Antique. Sa karon ang Negros Occidental, mayara na sang 24 ka mga dengue deaths. May 27 naman kanyang cases ang Bacolod, kag 8 dengue deaths. Sa number 2, probinsya sa Negros Occidental ang nagpainsang 15 milyones pesos para sa test kits para sa monkeypox. Sunog kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, sa inisyal, 15 milyones pesos ang ilang ginpain para sa RT-PCR test para sa monkeypox. Bahin naman sa training sa mga personnel sa laboratory, sunog kay Diaz, nakalista na ang probinsya sa Research Institute for Tropical Medicine o kung RITM. Ginahulat pa sa karon ng uniform protocol sa tunga sa Bacolod kag Negros Occidental para sa monkeypox. Damlag pa nagsapol na mga provincial o kung ang Provincial Health Office sa mga municipal kag city health officers na nagkalain-lain nga mga banwa kag syudad, lakip na ang Bacolod City para diri. But we are preparing our laboratory, just what I told you, aton staff, and also of course the monkeypox test kits. Kung kinahanglan na nga magbakal, we already provided for the budget para sila. Pila? Initially, 15 million for that. 50? 1.5. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Halin sa Citizen Water Watch, kay naginlunsad ni Bacolod City Mayor Albi Benitez ang Citizen Kuryente Watch. Hindi agad tumatagaan sa solusyon ang problema sa supply sa kuryente sa syudad. May report si Nico Delfin. Inoras pa lang sa ginpost ang Citizen Kuryente Watch sa official Facebook page ni Mayor Albi Benitez, naglabot na sa masobra 150 ang nagpalabot sang ilang reklamo sa alkalde. Ang nagapangunang reklamo nga nabaton sa talatapan sang alkalde, amo ang unscheduled brownouts, ang madakong aginsaka sa bilis ng kuryente, kag patay andar nga power supply. Si Erna Katatista sang Regent Pearl Home Subdivision sa Barangay Alihis, naggalaom nga matagaan sang solusyon ang among mga problema, ilabi na nga halos kada semana may brownout sa ila. Nagpamakal na siya sang rechargeable trouble lamp, kag naghimo sang improvised lamp nga himo sa mantika nga may asin, para lang may kasanag sa ila balay kada mag-brownout. Do expected na nakakadawik ga brownout gidya kisa gani inog tulog na gid mga 11 naga brownout pa. Pero isugit kay kisa wa ka pa kapamatay sa ngay ka pang off sa ngay mo nga mga gamit yung ano gulpi lang masiga.
Pero man nga lawig kaayo. Samtang nagpalabot man sang sulat kay Senador Raffy Tulfo ang katapos ang Power Watch Negros sa Matigayon ang performance, technical kag financial audit sa Central Negros Electric Cooperative o Seneco. Ang senador ang nagpasalig man nga aksyonan ng reklamo sa mga konsumidor. Nagapati si Wenny Sancho, convener sang Consumer Watch Group, nga sa bulig sang national government mausisa ang mga kontrata sang Seneco upod sa mga power supplier nga mong ila ginapatihan kabangdanan sa pagsaka sang bilis sang kuryente. Ang grupo ang magahinyo man sang bulig sa alkalde kag kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Damlag pa sa hiring nga ginpatigayon sang Bacolod, isa-isa nga ginsabat sang Seneco ang mga palamangkutanon sang Power Watch kag sang mga konsihal halin sa mga kontrata, loans, pati ng unscheduled brownouts kag hindi na makontak nga hotline number. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa Good Vibes, isa sa mga sikat nga pagkaon sa Barangay Maaw sa Baguio City ang empanada. Sa isa ka cafe, nag-serve sila sang empanada pero ang feeling iya katakos. May report si Romeo Subaldo. Estudyante pa lang si Maria Celeste del Castillo, hilig niya na magkaon sang tacos, isa ka Mexican food. Ugaling, hindi siya nanamian sang taco shell kay kabulay kanon kag hilig kuon. Gani nagayo siya sa Iloy nga si Rosana nga maghimo sang empanada pero ang unod, feeling sang taco. Hindi kami gusto sa texture sang taco nga nakatiga. Ang crunchy na tacos. Ang crunchy na type. So, nang ginidala namon from Bacolod, nadala namon puli sa mama. And then we let her taste the food. And then she said, we can make one, but then we have to modify. Instead of using the taco shell, we will be using the empanada type. May cabbage, karne, kag cheese nga fillings. Nga mo man ang mga main ingredients sa paghimo sang tacos. Didto nagsugod ang Sanas Empanada o kung nagdatawag nga taco empanada sa Barrio Maaw. Natilawan sang ilang mga himata kag bisita kag naging instant nga paborito. Ginlibot ini sang ilang amay kag pati sila nagbulig man sa pagbaligya sang Sanas Empanada. Pati si Anay Congressman Charlie Cuangco, isa sa mga suki nila sadto. May ginahimo na sila nga extra spicy empanada para sa iya. The late Congressman Cuangco, he would ask one of his secretaries before to order from us, and then what they would do is they would bring an extra type of sauce because they want it to be hotter and spicier. So, yes. Pati ang Tourism Office ang bago ang nagkilala naman sa ilang produkto nga isa sa mga ginapabugal nga produkto sang syudad. Subong ang CS Cafe nga ginapanag-iyahan sang iyang utod amo ang nag-serve sa ila empanada. Mayara sa Barangay Maaw kag mayara man sa Bantayan Park sang bago. We would like to introduce it as a product that is known to be pride of Maaw, pride of Bago at the same time. And the city also has introduced it to visitors in the city. So if they have visitors coming from outside, they would order from us and they would also introduce the product. Kag, nakahibalo ka mo ba lang kada adlaw makapaubos sila sang 400 tub-tub 500 ka mga empanada. Plano nila nga makapwesto sa Bacolod City para mas madamo pa gid ang makatilaw sa ilang family recipe nga karon naging paborito na sa ilang nga barangay. Ibabang pa magkaon ka tacos no ka Messi gid mo tsaka kabuka ang shell. So gibutang naman sa empanada para kapuskan. Unsa sige ka mula ga usik. Do ano siya may 2-in-1. Pinoy Mexican food. Tacos in an empanada. Actually kung magkaon ka makibot ka barb nga empanada sa pagkaon. Wala lain na bunod tacos. So baka tawag sa atensyon mo din. Kagamay itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.